Action liton kita sa iban pa nga mga tupiko. Kabalokasan national, isa karon diri ka ginaistoryahan. Kay dogin pasungaw nga balita, ang isu makakson sa plano nga pagseparar sa Mindanao kung ginaduso-duso bla. Nga masiparar ang Mindanao sa Pilipinas pangod makakson sa pinaka-isu nasyonal nga ginapatubang karon. Labi na makakson diri nga isu sa tunga sang duha ka mga pamilya, mga poderoso nga mga pamilya Marcos kag pamilya naman Duterte. It was the former president Rodrigo Duterte mga kaakson who informed and proclaimed or introduced this idea nga masepak ko na mga kaakson ma-separate ang Mindanao no sa bahin naman sang pungsod Pilipinas. The question there is in terms of legality or probably practicality no ano ning paglantaw naton diri mga kaakson would it be possible? No, may pila na ka mga ahensya sang gobyerno or actually opposing sang sini naman nga tikang makakson ang separation o kung na more separatism in the Philippines kung bala strategic ni o kung hindi. Joining us sa ating pagpangalagad si Attorney Jomax Ortiz. Attorney, good afternoon. Si John Dri sa Action Radio. Good afternoon, Action Jan. Sa aton dira maukod nga tagpalamati sang Action Radio. Mayong hapon sa inyo. Thank you, good attorney, for your time as a political analyst and been a spectator for so long sa patag sang pamulitika, labi na sa public service and governance. Inibla, attorney, nga daw pasungaw nga issue o kon development. Niyan ay Presidente Rodrigo Duterte nga because sa mga developments nga nagkakatabo politically kag economically diri sa Pilipinas, do may ginaduso-duso nga magseparar ang Mindanao sa gobyerno sa Pilipinas. What's your take on this one, attorney? Actually, it's only a political bait. Kung sa kan pabla, paon, no? Kuan kasang isda, inapaon na ni siya. Pero why ni plano ya si former President Duterte. Yes. Ang ina siya nga magsisid ang Mindanao. Dugay na ang duso ni Robin Canoy, the former Robin Canoy, no? Bantog man ni sa radyo. Kag ini siya, offshoot lang iniya sa mga political bikiring so upon sang ginios-gios pamulitika. Ito naipit na si Presidente Gong kay Manchester gid sila nga kuno ang ICC maabot na de. Siyempre, risgo man ng isa. Kay from experience, may mga leaders nila sa Africa nga ginpriso because ang ICC ginisyon sang warrant of arrest. Si Presidente Gong nagapaniguro lang. That is why nga bisan kanday Bato de la Rosa, gasiling lang welcome ang kuno sa iyaya kung mag-imbestigar gid man ang ICC. But in reality, that's a risk on the part sa mga Dutertes. Kaya hindi lang na si Presidente Gong, basi si Bay Sara, mapiktaan man sina. So bisan si Harry Roque, pirti dipinsa, pagpakamalaot sa ICC. So ina siya defensive ina nga tikang sa mga Dutertes. So ining pa gina-float nga idea nga ang Mindanao masisid diya sa pungsod Pilipinas. Of course kabalo man na siya. Lawyer man na iya si Presidente Gong. He is not that stupid nga masiling masipak yang Mindanao. That will be violative sa aton nga konstitusyon, no? Okay. Hindi gani ka pasar gani sa economic provisions lang, puner, ini pang magsisid ka. So, hindi lang niya nga minor amendments ang atong konstitusyon. This will be a complete or total overhaul. Masisid ka. Di nga masisid ka. Kita mo ang iban nga country, ina ang pungsod kuan sang una, masisid man atani ang iban nga pungsod sa Europa from Russia. Di, upunihan na sang Russia, hindi pwede magsisid ka. Karon magamay na gina ang ilang teritoryo. Imagine mo magsisid ang Mindanao sa Luzon, Visayas, ano na lang aton nga teritoryo man. So that's actually laughable o kon kaladlawan ina nga mapati man kita kay Presidente Gong nga masisid, no? Gina wala na paon bala haboy dire kay nagbuy-anay na istorya hindi na ni ma-reconcile ang friction, ang split between sang Duterte kag sang Marcoses in preparation not only for the 2028 presidential elections kundi sa next year na 2025 init na ni atong pamulitika. Amo ni ang pinakatemprano pa nga pamulitika hay mo sa history sa pungsod Pilipinas. Temprano pa nagsipakay na. O
Ti niyang siling masisid-sisid niya. Alin sa una, bluffer niya si President Digong mo. O hindi blah? Pero attorney, Bluffer di ba na. for example, if paon lang gid man sa no, kung paon lang gid man ni ining nga iya mga pahayag because nga may ginakangawaan silang ICC. Do you think they will really continue the movement nga ginatawag nila na ang Independent Mindanao Movement nga who is actually based on report will be led by former House Speaker Pantaleon Alvarez. If may mga amo na nga aksyon nga may ara nagasiling nga may movement na, may mapanguna na, do we have to take this one seriously or the same gapon na content that this is just something though wala lang, though kung pagado mga do istorya lang. You must remember sa personality ni President Digong. If you recall, pagpapili sa 2016, siling ya, okay, para nga ang iya battle cry sa eleksyon, no? Magpopular siya kag may chance siya madawag. Una ya niya, okay, i-change ta ang form of government from presidential to parliamentary. Mm. Kagat ang pumuluyo, kagat ang mga Filipinos, Mm. okay? Nga kuno liwaton niya man kay the only way nga mahatagan sang ma-improve ang kada lugar dapat hindi centralized nga pareho subong sa presidential type of government ang tanan dikta sa Malacañang. So kung imo mo sa federal, ang kada probinsya independent sa national government, no? Sa sinanga punto, do katahom pamatian, okay? Katahom. That's why kagat ang mga pumuluyo. Okay? So pagpungko ya, tinong natabo gin federalya, the answer is no. He did not. That's why ang mga lokal na mga opisyalis, hala, to tanan gagios man, including diri sa Negros, na tanan na lang pati mga mayors, kada simana may caucus to kay ma-federalism. Ay, sus, way gani, mapat ka bulan, nag-die down na. Kaya nga, medyo bluff lang to ni President Digong, okay? So, kung si President Digong niya mag-amo sina, just believe the opposite, kaya mo na siyang buot siya siling. I like that statement. Just believe the opposite, no? Kumbaga mga pahog-pahog ya, suli, daw mo sinabi. Yes, so. Pero pang na yan sang bluffer, ya. Pero kay galing kay attorney, di ba? For example, it might be bluff, but this is a serious situation already, no? Ara na iti iya nga safety, iya security is at stake. Kido diri naton first time naton nga nakitaan nga do na tayo og gyang former president, no, bangod sang ICC issue. Even gani sila ni Senator Bato de la Rosa nga at very first to perti na kaisog, pero pagbati nila nga do ara ng ICC, do medyo nag-back off sila, bla attorney. That is why this is a serious matter kay bisan si Pastor Apollo Kibuloy ginlabot na mo. This is the first time nga si Pastor Apollo Kibuloy bay labot sang iya kaso ti Abis America. But in the Philippines siya sa ato nga setting di. This is the first time maging tayog siya. Si Pastor Apollo Kibuloy ang iya isimin ay ginisyon sang cease and desist order. Bag-ulang na iya nagbalik naman sa kanginan. Ang atake sa iya sa mga rape cases ni nga ginadala ni Raisa Hontiveros. This is the first time nga igoon mo siya personally si Kibuloy. Why? Because practically, kung hindi sa right hand, left hand siya ni Duterte, ang right hand ni former President Digong, si Sara Duterte, kay Vice President. Pero ang left hand si Pastor Apollo Kibuloy. So, kanay Bato de la Rosa, yan, dekorasyon na lang si Bungo. They have no influence kag power nga grabe. In fact, napilian lang na gani sila nga nagsenador because of Duterte. Si Bato de la Rosa. But, anong pirsa ni ni Bato de la Rosa man? Why good? San sa Senado, sa debate, with all due respect, daw medyo hindi gid siya ngayon sa debate. Si Bungo mo man. So, powerless na sila actually duha. Ngalan na dekorasyon na ng senador, but in reality, ang right hand, si Sara Duterte, ang left hand niya, si Pastor Apollo Kibuloy. So, kung ikaw ang kung ikaw ang kung sa The Art of War by Sancho, when you are far, pretend that you are near. When you are near, pretend that you are far. Oh, so in the same way, nga blafay, nga kuno, way siyang nakulbaan, no? Ga-pretend siya nga wala siyang nakulbaan si Digong. But in reality, nakulbaan na siya.
That is why iyang duso. Ina-float lang ni agod nga sa piyak nga grupo kanday Marcoses kanday sa Speaker of the House medyo mapanagang man. So kita mo pag dakop to sang duha ka media men, no? Nga ginpriso da, gin contempt sila sa House of Representatives ay way gani may saksi man na buyan nila. Nga because the pressure is there. Hindi mo to mahalog-lawog sila. Ang pressure na to kay Pastor Apollo Kibuloy. Di mano kada sa amo na yang pila bala ang mga followers ni Pastor Apollo Kibuloy. Hindi magdubo sa Ismail. According to him, 8 million. Okay? 8 million. Dako pa na sa Iglesia ni Cristo kung siya mag-claim. Dako pa na ang membership sa Iglesia ni Cristo. Di karon. Pero ang problema sina kay sa buto pareho si ginendorse si Gibo Chudoro. Di kung nagsiling nagsulid to ang ang iyang Kingdom of Jesus Christ. Nagdaog na to si Gibo Chudoro. Pero pila lang ang buto to nakuha ni Gibo Chudoro during the 2010 presidential election. 3 million plus lang. So si ni Pastor Kibuloy niya din na to nagkantong tungas ni nga 3 million lang buto ni Gibo Chudoro. Pero hindi manigar nga the right hand of the former president is Sara Duterte and the left hand will be Pastor Apollo Kibuloy. That is why iniya mga sisisyon niya Mindanao joke, bluff lang niya ni President Digong. Do not believe in that. Kung mag-move naman si Pantaleon Alvarez na magpa-kuan dyan, magambal nga siling masisid, that will be already inciting to sedition. That will amount to inciting to sedition kung mag-gios ka mo da, kag magsinggit ka mo da sa entablado da nga masipak kita mo ni. Pwede ka da sila mapasakaan sang kaso nga inciting to sedition. Okay? Yes, sige. And now, Attorney Joe Max Ortiz, thank you gid. At least may hara kita diri gamay lang nga do sulusod ingan. Pero isa ni karon ka mga isyu ginalantaw gid sang mga pumuloy karon. Mayang hapon gid, Attorney. So salamat gid action dyan kag sa aton da mao kun nga tagpalamati. Good afternoon. Afternoon. Action Reports, Afternoon Edition.